Mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Action! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Action Radio Philippines Standard Time, las 9:48 sa liwat mayong gabi. Kamusta naman mapalangan ng Montag Palamati region-wide, mga pangalaga kita sa nabilin isa ka oras, 12 minutos. Karong adlaw Lunes, balik trabaho. Unang adlaw petsa 1. Una man nga petsa. Ari na kita sa bulan sang Tigiriwi, ang bulan sang Agosto. Sa Lunes naman naton sila nga pagpangalagad sa kinaandan liwat naman naton nga mangin kamuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sila nga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga namalag sa police blatter entry aton sila ka polisan, Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Atong sini mata kadurunggan oras sa kagabihon ang atong sini nga Patrol 1. Brabado Patrol kay na pa nagalabihong sa pilakabay sa aton probinsya Tacbanwa sang Bacolod. Aton na maliwat nga bantayan, aton na maliwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Builog nato ng puwersa, Aksyon Zel Minardo. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. At ang mga pagbantay sang pinaka-latest nga mga update sa balita national, international, just in report, breaking news. Magabulo sa trono temporaryo ni Aksyon Andy Pensor. Builog nato ng puwersa, Aksyon Ed Dinaboso sa News Center. Hope na magkita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Henry Espolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinaanda ng inyo Sri Alagad, ang inyo Sri Angkormana Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin isa ka oras, 10 minutos.
nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa Lunes nato sini nga pagpalagad sa gihapon nagapabilin nga mauluulanon ang Dakbanwa sa Bacolod. Pila ka bahin sa aton sini nga probinsya may mga pagbaha-baha na gani nga nagaluntad sa pila ka mga banwa syudad sa kabugusan sa aton probinsya. Ang Bago City area sang Barangay Maoti nagtaas-taas manggid manda ang tubi sa suba. Nagapatimaan ina nga puwerte ang waswas sang ulan sa aton nga mga kabukiran. Indikasyon na ina nga wala na sang kahoy sa aton kabukiran. Sa pinakamalipot nga pulong kalbo ang aton kabukiran. Way na sang bungguan ang daludo sang tubi halin sa aton kabukiran bangod nga wala na ta kahoy. Sako man ang panapas kapanguling sang iban. Amo na kung kaysa hindi tagid malikawan. Ang sa dalom way gaulan pero sa babaw puwerte ang ulan. Resulta baha taas ang tubi. Amo na kung nagatabo ka mga mga suba bla. Ulo panila ka mo anay sa daludo sang tubi. Hindi ki maghatag kumpiyansa. Masiling mo kaya ko niya. Way ni problema. Ang karin sa tubi ay kung kaisa makibot ka lang. Gulpi lang magbaskog, ang gulpi lang magdalom ang tubig baha. Amo nang delikado. Amo na nga naga-atag kita permi advisory sa ato nga matag palamati nga naga-istar sa mga higad sang suba. Na magulo aligmat kita sa amo ni nga lakat sang panahon. Tsimpo na gid man ini sang tigurulan. Nadugangan mati nga tsimpo kag bulan makita sa tigkiriwi. Kinanglan magdoble halong gid kita ha. Muna nga ti ang aton nga mga expert sa pag-asa once and for all nagahatagid sang ila sini nga advisory. So sa mga naga-istar sa mga pangigaron sang baybayon, mga balay nga naga-istar sa pangigaron sang suba, ulo aligmat lang kita. Ang landslide aton man bantayan. Unara ka naga-istar sa mga ulo panghigaron sang aton kabukiran ha. Kaysa dalayon nga ulan, nagasalupsop pa ng tubi. Rason na nga nagahumok man ang duta kag amuna kung kaysa hindi mapaiway, may mga nagakatiphag, may mga nagkaladagdag. Nantawa tong sa area sang Vista Alegre kung Granada. Kung babae ito nga nagapanglaba lang, sus, manabi mag una-huna nga sa kadamo dagdagan sang bato dito kasi sa babae nga nagapanglaba. Yang babae nigo sa bato sa ulo, resulta patay. Kaya ito'y aksidente. Ito nagligid ang dako nga bato nga nag-igo sa ulo ya. Way gisa kasalbar ahay ang nagapanglaba nga patay gid. Muna mga landslide. Duta nga kung kaisa kung di malason may mga dala pa na daw bato nga daw balay kadalagko. Muna kung nag-star ka sa mga bukid-bukid sa daw mga pulupangpang nan aligmat gigita. Sa mga nagabiyahe amo ni oras, kumo nga ang dalan hindi malikawan ko kisa madanlog, hinay-hinay lang gid sa pagpadalagan. Para nga mangin safe and sound, luwas kita pag-abot sa lugar sa diin kita na destino. Sa mabulubog na kag maulanon nga panahon, aligmat makita sa mga kawatan. Labi na gid kun orasang kaagahon. Ang ining southwest monsoon
ukon ang ginatawag nga hangin habagat amo ni ang nagapaulan-ulan sa pila ka bahin sang Luzon kag Visayas. According sa Pag-asa, nagatuga ang hangin habagat sang magulog alumon nga kalangitan nga may paglapta-lapta sa pag-ulan sa part sang Northern Luzon, Bataan, area sa Zambales, Palawan, area sang Mindoro, kag area sang Western Visayas. Klaro diri sa Pag-asa nga wala sang low pressure area o kon bagyo nga ginabantayan ang Weather Bureau sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Ang forecast sa Pag-asa, magagmay ang tsansa nga makabagyo kag magsulod sa Philippine Area of Responsibility sini nga simana, which is good news. Pero again, ang southwest monsoon, hangin habagat, dumdumunta, ammonia ang nagapaulan, particularmente diri sa Western Visayas. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa aton sining nga mga tagpalamati, sa aton sining nga mga nagalantaw sa Facebook Live, via streaming, tagaanta na karon chimpo kag italopangod ang inyo sining nga mga panamyaw sa aton sining nga pagpangalagad. Sa mga nagataya sa STL, i-recap tala karon ang 3 ka resulta ha. Sa 3 ka draw sang STL, plus sa mga nagataya sa loto 655 kag 645. Lawagon taban karon ang resulta base ikaw isa sa mangin milyonaryo. Ayo ta sa aton nga mga tagpalamati nga nagalantaw sa ato sini nga Facebook Live. Palihog, like lang kag i-share ang aton nga mga balita para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kung si Toto Joji Bantog pa niya, ay salamat. Makapaglaba na ako, idol. Duga pang labagi sa kuno abi. Nugay ka ganit Toto Joji Bantog ha. May labandira ka bala. Kung wala ka labandira, nugay ka sugid kay kabalogig ko nga may washing machine ka. Pasiling ka pangagapang laba ka. Easy. Toto Edward Goro Espiliogo, pati pa ko napanglaba. Mahuya man ta ba? Ayos. Oy, sa ato nga mga kaaksyon ha. Dali na gid lang ang ginahulat nyo. Dali na masugod ang aton promo ha. Dakop ka, daog ka, ruleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sa maabot ini nga Agosto 15 mag-start ang aton promo hasta sa September 17. 5 ka semana ang promo kag mayara sang duha ka winner kada adlaw ang magadaog Lunes hasta Sabado kung sumahon mo 60 ka mga winners ang magadaog sa aton nga promo. Dakop ka, daog ka promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Paano mag-intra? Simple lang. Pamati ka lang sa Aksyon Radio on air. Pwede man sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati sa Aksyon Radio, matik, hatagan ka sang coupon. Kung magabutan ang numero sa imo coupon, matik, kadto ka diri personal, hindi pwede ang representatiba, ikaw personal, saka ka diri sa Aksyon Radio Station, daloon mo ang coupon mo, tapos
ikaw magapatiyog sa aton mahiwagang roleta. Sa roleta nga imo ipatiyog, arada ang mga premyo, bugas, cash, cellphone, appliances. Way blanco ang amon roleta, butsilingon, kada tuon sang roleta, kung sa diin siya magdulog, may premyo kagidya nga bit-biton, walang luhaan. Butsilingon, pagpanaong mo diri sa Aksyon Radio, pagkatapos mo nga napatiyog ang roleta, may bit-biton ka, papauli. Ayos. Sa mga magabutan nga coupon sa programa sa aga hasta sa ugto, Action Report First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, drama nga Barangay 684, drama nga Umbra, kag This Is My Life, programa BBB sa ugto, Action Rex. Iniya sa mga taga-syudad lang sa Bacolod, may tub-tub lang kamo las 5 sang hapon sa pagkadto diri sa Aksyon Radio, agod nga magpatiyog sang mahiwagang roleta. Ang mga magabutan naman niya nga coupon sa programa sa hapon kag sa gabi, This Is My Life, drama nga mensahe sa pagigugma, timbangan sang katarungan, Jack Balaan, Puerting Ability, ang Action Report Afternoon Edition, ang Action Firing Line, kag ining inyo programa nga Action Night Patrol, may yara tub-tub alas 12 sang ugto. Sa masunod nga adlaw nga pwede ka diri kakadto personal sa Action Radio Bacolod. Klaro na. Ari ang magabutan nga taga Banwa ukon syudad sa sagwa sang Bacolod nga magadaog ka magabutan ang coupon niya may tub-tub alas 5 sang hapon sa masunod paya kamong adlaw. Hasta sa pagpadulong diri sa Action Radio Station, agod nga magpatiyog sang inyo roleta. Amo na siling ko nga pagpatiyog mo sang roleta, kundiin ang matuunan, amo na ang kuhaon mo, kag bit-biton mo, papanaog diri sa Action Radio Bacolod. But silingon, pagpanaog mo ya sigurado mangin malipayon ka. Wala na kabagay, bugas o kon cash, cellphone o kon appliances ang imo mabitbit. Ano pang ginahulat mo? Hulat kada. Kasi maagyan kada sang mga taga-Action Radio, managapamati ka, tagaan kagid na coupon. Kag inang coupon kag ginhatag sa inyo, o ipalihog lang, hindi nyo paglaptaha, hindi nyo kung pagbutang-butang kundin lang, kung pwede isulod sa wallet. Kaya kung malawagan ang imo numero, daloon mo ng coupon mo, kadto ka di sa Action Radio. Kaya kung malawagan ang imo numero, nga hindi ka di personal makakadto sa Action Radio, siling mo may suguon ka lang, may lihigon, may ilihigon ka da, hindi niya pwede ha. Kinanglan ikaw kaya personal makadto di sa Action Radio. Hindi na pwede nga sinanay mo ang pagkadtoon mo di, tatay mo, manghod mo, hindi na pwede. Kung sino ang nakabutang nga ngalan sa coupon, amo na ya ang personal magkadto. Ayos, klaro na. Ma-start ang aton promo August 15 hasta sa September 17, angot ini sa ika-53 anyos nga anibersaryo sa Action Radio Bacolod sa ngalan sang serbisyo publiko. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Gets nyo ang pagsulundan, ang promo mechanics. Kung wala nyo mag-gets, ara da sa amon sila nga Facebook page, ara dang mechanics. Kung wala nyo di makuha mayo sa aton program, sa tanan nga mga news and public affairs program sa Aksyon Radio, gina sulit-sulit na mo nina ang mechanics ang promo before ang aton promo formal nga magasugod sa Agosto 15. Ayos! Pamati lang, pamati. Hindi magliso, hindi magsaylo. Para everybody happy. Ayos, ayos! Sige. May gabi dira kay Toto Michael Barbasa Soles. Toto Michael Barbasa Soles. Maukod gid nga tagpalamati sa Aksyon Radio Bacolod. Taga Bago nimo si Michael Barbasa Soles. From Bago with Love. Ay, pertin. Namahuya man tama. Sige, sige. Antes na sa mga report, gikan sa ato sila mga patrol unit reporters. Standby sa report ni Aksyon Arizona. Standby sa report ni Aksyon Roger Gutiv. Kag Aksyon BJ Apasible. Unahon ta ng report sa atong sila Patrol 1. Ang atong sila nga Brabado Patrol. Kamustahon taliwat ang paglibot-libot karon nga gabi ni Aksyon Zel Minardo nga nagapulo panilag, nagabulo bantay sa sitwasyon sa probinsya Dakbanwa sang Bacolod. Sa nasiling ko na anuman nga mga aksyon balita, ara ang Aksyon Radio Bacolod, ang aton Patrol 2 or Patrol 1, Brabado Patrol, from where the action is. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Hari sa Aksyon Zel Minardo, observation report sa Patrol. Zel, maayong gabi. Action Eric, mayong gabi. Ba, do condition ka. Do condition ka, daw wala lang. Daw wala lang, pero gabatya. Ang ano? Wala ka lang, pero gabatya. Daw Aray mahuya. kaya sana yan. Tanah mo si Papang Nixon na kay kondisyon. Oo. Kundi, wala punaw. Wala po. Wala punaw si Papang. Wala ko yung gabatsag yan. Way gabatya, kuan lang, gadibdib lang. Bawal magbatsag. Amo, bawal magbatsyag. Ayaw gid magbatsyag. Dapat batunon, hindi magbatsag. Naman ang tirada, kagarangkada, batunon para hindi magbatsyag. No? Di kamustang Bacolod, subong ulan pa, way na. Wala na, kaluyaan. May mga bituon na ang kalangitan Action Eric. Kali kita na. sa may, Bacolod City Public Plaza. Oo. Kaya na, bala na obserbaran lang. Ini ang gasiga lang galing nga suga ang sa may tunga lang gid bala Action Eric na sa may Beethoven dapit ang mga kilid na diyo may ara iba nga punder na siguro kay wala na nagasiliga pero sa punta to lapit sa may police station 1 niya arang mga so may design ni siya bala nga nga suga nila Oo. gasiga sa Action Eric no pero si ang iban wala gid iya gasiga diri sa may Bacolod City Public Plaza may makitaan pa kita diri nga mga nagabaligya sang mga kalanon o kon mga street foods mera mga nagabiyahe pa ini nga mga jeep Action Eric ng ruta airport kag Tangob puta Taytay na diri ang makitaan kag medyo labay man nga Mandalagan kag batas subong gabi Action Eric no si may nagabaligya man nga mga balot kag kung Mangkutabi ang kuan dabi, mangkutabi ang nagabaligya sa mga balot kag manida kung kamustang ilang income dabi. Yan kay gina istorya ko na bata para dagadang gabantay sa isa diyo. Oo. Baka kada gabi ari ginadis sa Action Eric naga bigya minsang balot. Oo. Baligya man ng mga pagkaon. Pero sa ima na di sala. Arasa. Sa mga bintahan sir. May araw man na bisa wala man nga. Buhi lang. Pero sa isa kasama mga pilagi di mo mabinta sir. Kita makabinta ng sobrang libo. Kisa Oh, yun sa ang katlaw. Imo ginaya ginakumpara. Hindi alsada lang no. Ginalsada.
pala ko mo kung nila pang balot sir. Ano, 20? 20. Subong pila na ganang pressure kung balot. 27. 27. Naksyonerik. Sa may kapitol, naksyonerik ang balot, 30 pesos na. Aba, kamahal. Sa una tag pila tag 20. Kabot sa kanya sa una, 15, naksyonerik. Sa una 20 tapos subong niya pila na 27. ang bilog. Oo, ang isa kabilog. Ang Pinoy pila. Ang Penoy, pila yan, sir? 15 amon bligya. 15 subong. Oo, ang Penoy, 15. May Ang balot, 27. Pero may ara si naksyonerik sa mga adala ng niligan pagbakal ko, dara sa may SM Dapit Bala, may ara 28 sa Capital 30, pag ganila baligyanay. Ay tuod. Hmm. Ah. Pag makalang balot na rin. Parang apitan niya pag bird flu sa Manila. Nagligad. Pag bird flu. Apektado sa bird flu. Generic. Ay gali ka. Amo na rason kung nga nagmahal ang balot kay tungod sang kaso sang bird flu. Yes. Kuno kay sir. Apektado ko nung nagligad sini. Pero subong daw, hindi na magid ano ang bird flu. Pero daw kasi ginang nagid sa taas ang pamalaklo niya generic. Pero hindi nagid sa matingaga. Ang manay, sir, pila ang personalay. Ang presyo, amo lang Japon. Kang una, subong kagaslok ba naman, amo lang Japon. Pila? Oras ka masagasugon, Lido. Tag alas 3, alas 2 sa hapon. At sa ano ka mura, sir? Alas 12. Alas 12 isang gabi. Ikaw po, naman sila sila. Pila ni kabilang yung mga kabataan. 4. Lakaan lang niya, galagaw-lagaw lang sila diri. Kami magkasawa kami, ma'am. Taga din kami, sir. Barangay 10. Amo lang inyo pangabuyan ang ganyan Oo. baligya balot. Oo. Itong bata ya din ko po ng bata isang ligya asawa ya. Oo, ari asawa ya kag iyang bata. Ano kaya nakatuig ng bata, para? Gis. Yes, pila na siya. Okay. Kay ano, danak siya ni Rick na may klase na sa ano, gusto niyo. Makapainroll na nila bata, sir. Wala pa, sa bias ka siguro ma... Ipa-enroll gid, sir. Oo, kay base man in time lang. Anong grade siya sang bata ya? Wala niya grade, sir. Grade 3? Kapamati, makamura dyan na. Oo. Ano ginapamatian niyo, sir? Ako man sa abong radyo man eh. Kag ano, pag-ed niya. Paksa radyo eh. So, Ah. May Pinoy da si tatay. may Penoy ka malibaliga, sir. Ara. May ara, konaksyonere. Be kumo kay interview mo sa bakli kung 3 kabilog taga is 50. Okay. Oo, mabakal ko na si Action Eric, 3 kabilog. Balar 50. Ano na yan? Ipa-deliver ba? Ikuha lang yagi lang sa Grab. Oo. Ninipod panda. Oo, kay so paano ginagamit niya nga, ano, sir, sa dalo? Puling. Tuling. Oo. Oo, ito yung iba niya. Ano sila, Action Eric? Oh, Gani. lingkid man niya palabanan. Luoy man ta sila. Yung ibang gasol ginagamit nila gas kaya nakatipid sila kuno. Oo. Mm. Kung gas, no, pero kung sa isa ka, no, mga pilagid, 1,000, 2,000, mga abintan. Oo, meron. Okay. Pero baka alam hindi magamon yung oras. So, Oo, may ara gid bakal, lain lang gid kung si mapuli ka temprano, tiway ka na gid may. pero nga may color na arang daw ka green, tapos araya, ang iba niya daw may arang nga daw ka brown, mga balot niya. Sa ano nasusunod? Depende na sa ara hinugasan, may ara manula gahugas, ara lang alang-alang nga sa oras. Ano ang color sa lagi na yung bukasan? Dami ito. Hindi, kasi nari, kasi ato, ano nakiskan ka niya araga puti, tapos ba may medyo green, tapos daw medyo yellow siya, pero balot man sa Ay na. gapon. Oh, ano nang ginaputos ni nanay na langgaw, sinamak. Langgaw. Amo Ano nang sila ginagamit mga langgaw, ma'am? Tuba gina sa. Di langgaw tuba gina. tuba gina. Ate mo nang amo nang paman niya sa ako ginbakal, amo na. Oo. Ah, ti sige ah. Ti ang lagaw na sa 50. Wala pa, digay lang. Oh, keep the change din mo, keep the change ah. Oo, basta gina madala ang balot, wala pa bayad. Na nugay palipat-lipat kay magkigan ta ni tatay na. Yan, eh. Oo. Sa Nerek. Yes. So, kahit, diri sa may paglibot na natin, sa may syudad sa Bacolod, alin Kagina. Pero ito pagkatag tayo sa may Vista Libre sa hapon, yung tagalin din naman sa downtown area. Oo. Pero dito sa kusinga niya daw, gamalalang manandalan. Pero wala naman niya, silingkid nagtupa dito ang ulam, pero pagkalabot namang sa Vista Alegre, Oo. nag-ulan-ulan na dito ako nagapanalikis sa hapon. Ang ginterview mo na sa tatay, di na sa kapwesto? Silang dalo. Hari sa may, Atubang, yung katedral, ako nang katedral. Aras tubangan katedral gisagli. Oo, hari sa Atubang. Siya lang da isa?
Ano sila, apat sila kabilog, upot sa iyang misis kagang duwaya ka kabataan. Hindi, buto ko silingon, siya na isang nga baligya, wala sang iban siya kapuda. Ayo, may sana di isa ka baligya, actionary. Ate, very good, very good. Ang tatabok mo sa waiting shed sa may katedral. Oo. Ang baligya na nila, tulad ng mga Ang iban, garo na sa katedral, garo kakatulog na eh. Ang ara sa katedral, da Action Cell, Oo. kakatulog na. Yes. Nanay ka na sumerik sa may tuba katedral. O kasi hindi mo na lang izahalayan. O, pakakatuan ko na lang. Mama, balikan ka lang na na. O, remind mo ko, mama. Tali kay Papang, tali na ipabayra mo kay Papang, oh. Ano si Papa na sulod o? Kawala si Papang, oh. Latungan ko yung sumerik. Okay ka namin Magtabo ka, tanaw ka sa wala kag tuo, ha? Gida mo pas lakyan, no? Sinabay-sabay pa, ho. Ay, ano na siya, ano siya da, halayan? Halayan sa mga homeless. Di ba lang sumerik? Ay, ginimo nila halayan da ang kwan, ang kudal, ano na, ang, Ang daw Brandiliade. Bulo Barandilla katedral. Oo, pero ti actionary kung mga gadlag na kuha Manila kung nabuulawan sila galay. Tiyo, gani. Maka hindi mo na pwede manghalay kada sa adlaw kay kigang ka na sang simbahan. Guro-guro tugtam sa simbahan nga maghanlay kung gabi. Hindi na guro matsukyar nila actionary. Oo. Oo, makita natin na kunerik. Kaya kalaw ay mga do bishops house da but imo am na daya halayan ang ilad ang kudal. Amo gani. Si ministerin sa nga simbahan man. Makutabi bigang ka panghalay da bi kung ano na da nga sa nimo ang pagpanghalay nyo di may panugot na simbahan da. Gaslip na ba sila? Da sleeping beauty na sila. So kaya dari ko basta di actionary. Kaya dari sila talaga panglabaw. May ara mas la tubig daw. Oo, may tubig sila Seryo. Dila sila kapang laba. Ano man, may gabanagom na sila da. Oo, may gina sa luban ng sinaguro. Tapos ari sa may entrance, ginibala siyang LCC ng iskilahan ng Gani. sinere. Inang gundo barong-barong mga nakuha na picture live na kung naga, kung ganahimos man na nila. Oo, magagag na ano nila, ginatiod. Sel, palapit-lapit tabing mouthpiece ng cellphone sa baba ko, medyo nag-choppy naman ang sulod mo. Actionary. Klaro na. Tara na. Oo. Teka damo kasi yung mga hinalay, teka mga lagpad pa na ano naman, mga tuwalya kaghabol, ano naman? Mga palda. May pante pa yan, mga panten. Kada mo damo. Wala na mga bra kag pante? May ara pante, actionary. May pante? No, may pante. Bonano man nga, pati pante, ginahalay lang na gina-display si Gadalan da. Ay niya na din sinalay. Okay naman din sa simbahan, ma'am? Okay man. Then, yung mga barong-barong. Napunta. Oh, wala ka di pamilya, ya, ma'am? Wala ka di pamilya? May iba ka rin. Dere pa rin. Taga din, kagad, ma'am? Bakulod nun, kuya. Bakulod nun. Bao si Manang ka panigarilyo pa. Pila na edad niya? Bilang high school at college. Okay. Sa UP, sila ila sa La Concordia. Sa Titing Woman. Okay. Actionary. Pinanay mo edad, Nay? Tatakot, Perando eh. Ha? 61. 61 ka na. Zel? Ito ka natulog? Ato mo, oo. Oo. Zel? Actionary. Wala kagi itong baparador? Kage, ara. Silingkogi daw. Silingkogi daw. Ara na wow, mali ka naman, oh. Oo, kasi sinyas pa sa simo. Oh, nadula ka? Likuan na action na kay balikan ta si action siya kada na utod sa ho. Nawawali naman sa interview yung medyo nakagi tumba parador. Silingkogi daw sa gihoy na palang daan do abot ko na sa Action Cell ka-check tara si Action Cell Minardo ga-report sa Action Cell Minardo live sa Tubangan sang katedral kundi may baral-baral damo mga hinalay daw Action Cell Sa Actionary. Te di na to sa ato na sa Sabi ko gani, okay na higher than the sky. Bot kita mo way kuda ikaw lang ka-interview bot ko yang hingyo eh. Kaya ka namin masang istorya na mo. Kita mo di pa Kaya nagbaya sa
sa UP kaysa Concordia. Ba, tingin ko din naglayo na istorya yan. Di ba wala sa no? Oo, ganito Daw hindi balan. Galagay daw hindi pa balanon ah. Oo, kay ka namin. Pag isa iya nga, nga panigarilyo. Gani daw pirdiya pa ka. Oo. Ang tubangan sa kuan sa bunda bak apuan daw do kasanag na no. Oo, sa nag-action Eric. Ate Mayo good Oo, do. kag isa lang ka concern natin sa bong. Oo. May mga stray dogs, so. Damo ido. Ari, damo ido action Eric, delikado ne. Amo nang delikado mga stray dog da kay basi may mga rabies nga way kagi bla bakuna bla. Vaccine. Amugid, kapit Anti-rabies? may mga ido buang bala ba delikado ka ta. Ay delikado kagid na. Muna ko may ido ya kita mo konsilya kun di ko nga lugar magkadto sa mga balay sa antes ko magsulod. Gapaman ko na day may ido ka wala. Kay kagi ko dan kagat ido actually may phobia na ko sa ido mo. Pareho ta. Damo although sa balay damo ido pero kung ido sa iban nga balay aga paninga sagwanay kay basi blaw Kapit pa kung bago bata kay daw medyo aggressive gid ang ido na action Eric. delikado gid ko magong bata. Ay galayaw-layaw action Eric kadamo lang kagina do lima na ni Ira mo damo gid sila ya ka nga ido. Ang ido galagaw time man nila kung gabi no. Dande ka man. Mayo gid sila. Sila kwan lang. Kung adlaw ka pa wise sila kung gabi ka pa itaas sila kalan nila. Oo. Araw-araw may gay ido kay lakato kita ko sa video mo. Ari sa sakon ni ko do. Mati pa na dugay-dugay makabit-kabit. Gani damo ido galagaw kung gabi no araonan. Oh. Pare damo sila do mga andom nakabilog nakita ko. Ay to, mo lagko pa mga ido mga skal na. Pito sila to no, do mga pulo na gani kabilog action Eric ang nagalagaw Grabe sa plaza yon. Pita Sila ni ka pangukay sa sa basura? sagbot ba lang na tumpok na. Nanti mo na, wala nang ginapugo. Abi mas ng mga tag-iya mo, napabayaan mo na nila. Tapos kung manugin mo sa may Central Market man, nga ginahimos na malakis ang hapiton ng sa IPM. Ginatabang Di paglapay pa. sa IPM na ano naman ukay naman diwat. Otro naman nga hilimuson sa isang nagakolekta sa nga basura action Eric. Sige. Balik ito ni si Manong anay, bay rito anay, kasi manipat ka karon. Gani, basi malipatan ko na sa karon mayroon. Sige. So for action Eric no in general malinong kang matawhay ang syudad sa Bacolod at kag si Kaluyan nagulan-ulan kag sige paninlo subong ang mga volunteer diri sa may Bacolod City Public Plaza makita naton. Observation report nga gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat kid Aksyon na Zel Minardo, reporting live dira sa plaza. Nagtabok sa Atobangan Cathedral. Kita niya gid ang mga hinalay nga sa kadamo-damo. Dira sa kudal-kudal dabla kakwan ka LCC kag simbahan na katedral. Kadamo sa mga hinalay dang ang ginapanghalay sa mga less fortunate tabla nga mga kauturan nga gatulog lang kung gabi sa kilid sagwa sang Bacolod Cathedral. Hay kagaluluoy man kanti amo ni ulan no. Sa katugnaw sang Chimputi, ang ginhapi nila na kwan mga karton lang. Ginapasagdalan nila ka pangurumbot habol kung hangin na ka magtudulan. Makaluluoy man no. Balikata lang karon si Action Zen Minardo sa natipo niya sining mga aksyon balita sa Patrol 1 sa paglibot-libot niya sa pila ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Sa final report, balik niya sining pagpangalagat. Antes ko malipat, happy birthday gid karong adlaw sa kay nang Astrid Alilain Vargas Mendoza. Kompleto na mong kay nang Astrid Alilain Vargas Mendoza. Nang Astrid, happy birthday. Halin na kay Nong Polding Mendoza, kaghalin sa imo mga nagapalangga nga kabataan kag apo. Wow. Kurting preparasyon ni nang Astrid. 3 kalitson sa kadamo-damo nga pagkaon. Believe. Happy birthday nang Astrid. More birthday, more life, good health. Ayos, wala ko utang ng Astrid ha. Ikaw naman ang may utang sa ako.
Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:25 na. This time, i-check na mga report na gikan sa atong sining mga correspondent. Standby sa report na Action Roger, standby sa report na Action BJ. Unahon to report live gikan sa 1st District, Toboso, Calatrava, San Carlos area. Yari ang report ni Action Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Yari sa Action Nelson Pateño, line number 1 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, aksyon na Rick Lakwais, mayong gabi man, kag sa aton sining nga mga ka-aksyon, mayugid nga gabi. Karon nga gabi, medyo mabulubugnaw ang panahon, aksyon Eric. Kagati mo ni ang daw kanami gini ipauway subunggid kay matapos ang opening salvo sang kick-off sang Brigada Eskwela bla. Oh, okay na. Okay na. Okay. So halos nga mga bulutuan eskwelahan ang iba nag-kick-off na sa ila sining Brigada Eskwela kay manti August 1 to 26 ang brigada mo. Iba niya lokal, region, August 8 pa. Oh. Ang sa lokal, August 15 pati. Ang national kay na nag-kick off natin. Sunod-sunod naman niya. Ano na nga mga eskwelahan ang nag-kick off de sa inyo das Calatrava kay na? Actually, Luzon naman lang, nagsugod, nagimin lang sila. Tanan, halos? Panglimpyo, kagati, para ka balik-balik sila anytime sa eskwelahan hindi na sa maulat na lang sila kung sanong culmination. Oo. O mas maayo pa nga, mas maaga sila nga, nag-kick off. Te, ang ilo nga bukas eskwela da, ginulan ka mo daw ay? Okay na, wala. Wala ulan yapon? Wala ulan. Ay, gali ka. Medyo, medyo... Mainit ang panahon sa inyo. Mainit lang sa amon dire. So, siningon kay na daw medyo ang pagbukas ang brigada eskwela, medyo balik eskwela na, medyo damo-damo na estudyante nagbalalik o may mga nagapa-enroll pa? Actually, ang balik eskwela, mga August 22 pa na. 22 pa? Okay, sumbong... Kaya ang inyong brigada eskwela, yan nagsugod na starting today. Oo, brigada na mo. Kaya ano na dang mga activities kina ninyo sa eskwelahan nyo? Panglimpyo na, no? Kaya mo na common. Panglimpyo, padayon, pagbaton, enrollees na? Correct. Muna siya. Kung balik eskwela na, tiyan mo na ang ang adlaw sa nagbalik sa mga estudyante, ti August 22 na. Oo. Ang balantayan, action Eric. Ang sabahin sang pulis di preparado naman Very good. Ang aton sining mga kapulisan para sa balik eskwela sa sining mga binulan. Halos naman lang na nagaprepara naman ang action Eric. Yung mga pulis na kay nada nga natabuan sang aga sagwa sa losing eskwelahan kalibot-libot man sila. Normal. Ate mo na kay Matik na ya. Part na sa ilang strategy kag programa man mo. Man bisan diin gani guro mo. Way pa na guro gani way pa na gani gurong pagpanglimpyo sa mga pulis na wala pa. Panilhig sa mga eskwelahan, no? Oo, keti halos daan nag-request man sila mo. Eskwelahan bla. Gani ti ang aton guro hepe nga mapisan nga kuya ta sa Calatrava ti medyo do halos preparado naman na guro Ate, way problema. Ti may mga way labot da, may mga negosyante, mga taguro, mga bulit sa eskwelahan, bisa pulupinta na da kung naman kinalanon da. Correct. Daw mo man na lang usually ang mahimo mo. Kasi although nga mga teachers nagabakal man pinta, at mayara man mga stakeholders nga mga maayo nga nagakaano man Sige. Nagalantaw man sa welfare sa eskwelahan. Ano daw mga report mo ta subong? Ang balita action Eric medyo ni mayo para sa aton sining estudyante kay man enrollments bong mo. Gani. Ang Banwa sang Calatrava nagahatag kay na sang educational assistance sa kapin sa 258 ka mga student beneficiaries dire. Very good. Nakabaton sila sang kapin sa 3,800 ka pesos bilang financial assistance alin sa local government unit.
sa banwa sang Calatrava. When in fact, ginatambungan di kay na-action Eric ni Mayor Marilyn Era, Vice Mayor Florido Dinapo, kagang iya sini nga mga kagawad ang pag-distribute kaina sang financial assistance sa mga estudyante beneficiaries nga pumuluyo sa banwa sang Calatrava Action Eric. Wala mo nagtambong, no? Ha? Wala mo sa Oo, nagtambong. kay actually natingob siguro na kay first sim nimo. Ti first sim pa ni atong nagligad bla. Okay. Ti nagsampaw-sampaw ang ang pagka-delayed ya. Ti amo ni sila nag-tilingob. Ti amo na ning number 258 amo na ni isa ang ang constant nga ginasuportahan sang local government units, mga indigent nga mga estudyante bla. Okay. Nga nag-eskwela sa pila ka mga bulutuan diri sa Negros Occidental nga nag-apply sa local government units para sa educational assistance action Eric. So medyo makatabang-tabang ni bisan gamay-gamay lang ni pero sa enrollment makabulig na ni. Correct. Kay man hindi gid man niya tanan nga tuition fee bayaran mo sa bilog nga si mister mo. Ang imo lang da anay nga nga down payment. Yes. Maka down payment kana kay man 3,800 pesos action Eric. So congrats sa mga estudyante nga manog pa-enroll sa sini nga bulan action Eric. Ang iba gani daw next week, third week sang August masugod na klase face to face kuno sa college mo. Gani man. Man. So ang iban nga balita action Eric, nagpatigayon man sang culmination ang police community relation sang San Carlos City nga may tima ugnayang pulisya at komunidad tungo sa mapayapa, maayos at maunlad na pamayanan. Ini kay na ang ginatambungan ni Mayor Renato Gustilo kagasubong man sa pagpamuno sa aton sining acting chief of police sa may syudad sa San Carlos, Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon Junior Action Eric. Kadungan sini gin turnover man ang apat tanan ka mga unit sa nga motorsiklo nga CRF 250cc nga motorsiklo ang gin turnover sang alkalde sa makatapos sa aton sini nga mga kapulisan. Lakip diri ang 6 ka unit sang desktop, 5 ka unit sang laptop, kagasubong man 5 ka unit sang printer para sa operasyon gamit para sa aton sini nga makapulisan dira sa Maya siyudad sang San Carlos. Ginapasalamatan ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misaon ang padayon nga pagsuporta sa local government unit sang San Carlos City sa kapulisan sa ila sini nga kampanya batok sa kriminalidad, illegal droga action Eric sa siyudad. So muna ang pila ka mga impormasyon, balita madulong naton karon nga gabi para sa Action Night Patrol. Son? Yes? Si Kuya Romrom Rojo, garigas lang si imo. Oo, ari good PM mga kuya. Abaw. Umabasa ko pa diho. Si Kuya Romrom Rojo na. Oo, mugani man. Ti kuya mayo gid nga. Anniversary. Dati congratulations gali sa inyo. Oo, anniversary to subong Bacolod Eagles Club. Do 5 na ka adlaw da inyo do kabakita ko sang schedule nyo do perti kahigti kayo. Wala nga ginasipad-sipad lang ang mga aktibidades kay perti kasako man sang iba naton nga mga kopdanan isa na kuday. Amo gani dito lang ko matambong sa sano gani ito ang fellowship. Dali na lang na. Kuha na ta permi update kay Kuya Romrom. Oo. Rojo. May fellowship la kay sadya na mo. Ate, okay, harap na yung baboy litson mo. Sige sa fellowship, preparahan mo na. So, ginabooking mo. Sige na. So mo na yung... Hindi na kamalo mag-report na. Hindi ko kababoy. Si Kuya Maki kayong. Ay ba, waragit sa sila yan, nan, sa adobo ni Kuya Eric. Nanam ko ng adobo ni Kuya Eric, Grabe do. Kaya nagpadala ko ito na pagkaon. Sila kalikod na kulang-kulang pagkaon bla nila. Oo. Kasi sila ko mapadala ko na 2 kaputahe sa kaluan sang GNG. Abo, matik Ate, ato na ko ginagawan na ito kayo na sang temprano pa. Ate, purting abaw.
Ati po rin tingurong hamal ni Kuya Maki kayo. Kido kanami kito sa adobo kay na eh. Oo. Galatab kito ka na sa mantika ang baboy kagaga-agaw man ang manok. Ate ang simod na matika naman. Laban ni ngod ni Kuya Maki ni kang ni Kuya Rom eh. Basa-basa gala na narana eh. Oo. Sige sige. Kita ito mga pilusip Okay report gikan diri sa may unang nga distrito sa Negros Occidental. Kaaksyon yun, Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat kid Aksyon Nelson Pateño. Reporting live gikan sa First District. Area San Toboso, Calatrava, kag syudad sang San Carlos. Mayang gabi nila kag may nga pagpaurok-urok sa Albarestor daw Albarestor sa Barangay Tangob. Buwara na si Madam Star Mayo. Si Star Mayo arata sa sa Albarestor sa Barangay Tangob. Gamonitor gito siya. Upod ang iya sila nga mga ka-berks kag bilog ya nga pamilya. Alin sa report ni Aksyon Nelson Pateño, First District, sa Ilota sa Second District, area sang Sagay, area sang Escalante, kag syudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Ari sa Aksyon na Roger Gotib, line number 2 sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, mayong gabi kag mayong gabi sa mga kaaksyon sa mga balita. Aksyon Eric, gikan diri sa may norte kaway sa probinsya sa Negros Occidental. Sa syudad sang Sagay, may isa ka wanted person nga gindakop ang makatapos ng kapulisan sa diin nagbayalar sang kaso o kon naglubag naman sang Republic Act 7610. Iring child abuse kag mga alas 7:30 takna sinigila mga aga. Karon nga unang adlaw sa bulan sang Agosto, ginaristo ini sa bayan sa Cabalsiña Street, Barangay Poblacion 1, sininga syudad. Ini ang akusado, ginkilala ini kay Lorenzo Carvalho Villamor alias Isyot, 74 years old na ini, kon 74 anyos edad, senior citizen na, kag residente sang sitio Tagnipes sa Barangay Tabao sa syudad sang Sagay. Pero sa report, ngayon siya ang ginadakop sa mga katapos ng kapulisan sa syudad ng Sagay sa pagpumuno mismo ni Police Major Roberto Yapi Jr. Upod man ang iban pa nga mga friendly unit. Gin-serve ang warrant of arrest nga gin-issue ni Honorable Judge Raymond Joseph Javier, ang judge ng RTC Branch 60 sa syudad ng Cadiz, kag ang ining kaso nakapit sa Oktubre 3, 2016, halos 6 katuig na nakaligad sa gini siya nga nagpalagyo sa iya sini nga nahimo nga krimen. Pagkatapos ngini siya paibalo sa iya sini nga constitutional rights bilang akusado, kag paidalo man sa physical examination. Ini siya karon ang yara ditinado sa bayan sang Sagay City PNP Custodial Facility. Sa syudad sang Escalante, may isa man nga gindakop sinigiman nga adlaw, may kaso man ni sa pagpangawat Aksyon Eric. Ang operation nga gipatigayon man na Police Major Jake Barela, hepe sang Escalante City PNP. May mga alas 2 ang takna sinigid lamang nga hapon unang adlaw sang Agosto tuig 2022 sa Purok Bigonya 2 sa Barangay Balintawak, syudad sang Escalante. Ang gindakop ginkilala ini kay Reynaldo Pungasi Villanueva, 58 anyos ng edad, kag ini siya ang may asawa, residente naman sa amunga lugar. So, sa report by virtue of warrant of arrest, ini siya ang gin-aristo sa police assigned sa warrant section sa Escalante City PNP. Ini kabay sa ila sining commandant Charlie sa sining kaso nga pagpangawat with criminal case number RTC 352, kag ini siya ang ginisyo sa RTC Branch 59 sa San Carlos City PNP nga ginlagdaan naman ni Honorable Judge Catherine Gu, ang presiding judge sa among nga korte. Actually, ang iya sining kaso no bail recommended about kun nga ang
with Nobel recommended nga TIF ang kaso action Eric, no? Hindi tama kuha pagikunan, no? Kaya rason, kaya kalabanan sa mga amo nga kaso, available naman. Pero based sa information, nga Nobel recommended ang iya sila nga kaso. Kaya ini siya karon ang detenado man sa bayan siyang Escalante City PNP Custodial Facility. Ato na ginatamyaw si Police o kon si Major Nelson de la Cruz pamatida sa Barangay Esteperia nga amon diri sa unang retired Fire Marshal kag subong man si Capadel Diaz, si Mr. Jonathan Diaz, Toto Jur kay Ibasangko, si Miguno Noy Manggubata. Mayong gabigid kag subong man sa kay Police Colonel Calixto Mabugata. Direkta sa mga syudad siyang Cadiz, syudad siyang Sagay, kay syudad siyang Escalante para sa Action Night Patrol. Ini si Aksyon, Roger Guten nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita sa Roger Guten reporting live gikan sa 2nd District. Sa ilawatan naman report gikan naman sa 5th District. Mga aksyon balita na tipon ni Aksyon BJ Apasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon BJ Apasible. Line number 3 sa report. Jay, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon, Eric Agsaton sa pinalangga nga mga ka-aksyon nga di nagpamati iyan sa siniya nga mga tiniyon sa aton siniya pagpangalagad sa sining Lunes nga adlaw, no? Pinakaunang adlaw sang bulan sang Agosto. Aksyon na Eric tigayon naton nga nalabot ang CHO officer no sa syudad sang Himamaylan nga mo si Dr. Medardo Estanda. Angot ni bala sa pilag ka mga kaso sa COVID-19 nga ila siniya na record sa surod sang isa ka bulan, no? Tubtub kumalin sang bulan sang Hulyo, tubtub sining unang adlaw sang Agosto. Ginapahayag sini nga hindi man gid alarming, no? Kung hindi man gid makabig nga alarming ang sitwasyon sang syudad kung COVID-19 ang paghambalan. Kung nalitaw naton aksyon, Eric, sa pinagkaulihing COVID-19 bulletin sang Himamaylan CHO, 12 ka mga individual ang positibo sa COVID-19 base sa resulta. Sang ila sining rapid antigen test, samtang 8 naman ang nagpositibo sa nasambit nga balatian sa ila sini nga RT-PCR test. Sa mga kaso, nagpabilin sa 7 ang mga aktibo nga mga kaso sa syudad iya sang Himamaylan. Nagpanugyan man ang doktor sa publiko nga hindi gid pagkalipatan nga i-observe ang pila iya ka mga health protocols. Ilabi pa nga sa sining bulan aksyon na Eric, no, mag-aumpisa na iya ang pagbalik sang face-to-face nga setting sang tanan nga mga eskwelahan. Sa piyak nga bahin, isa iya ka outreach program ang ginhimo sang Lakas Silya na PNP sa mga residente sang barangay nato sa di nagpanghatag kini sila sa mga pagkaon kag panapton o konbayo sa pila iya ka mga residente. Sang tinalikdan aksyon, Eric, no, sang tinalikdan nga adlaw, isa iya ka vehicular accident ang nalabyan sa mga katapo sang Lakas Silya na PNP sa may National Highway nga sakop sang Hacienda Elena, Barangay Ayungon sa nasambit nga syudad sang tinalikdan, no, alatak na alas 11:50 sang aga. Suno sa mga kapulisan, padulong sila kontani sa syudad sang Bacolod sang nalabyan ini nila, no, rason nga tigilayon nila nga ginpunduhan ini kag gintawgan ang CDRRMO sang syudad nga para no nga ma-rescue ining victim kag ti madapatan sang pauna nga pagpulong. Suno sa kapulisan aksyon na Eric, nagapakita ini nga wala sang limitasyon ang ila siniya nga pagserbisyo abisar hindi na nila iya area of responsibility kay manti natabo iniya sa syudad sa Carlota kag manti sila iya katapo sang Lakas Silya na PNP. Samtang aksyon na Eric suno kay Police Major Randy Babor sang Moises Padilla PNP, nag-augment sila iya kagaina sa isa iya ka tree planting activity sa pagpamuno ni Police Staff Master Sergeant Lloyd Dabores sa ilalom sang yesterday nga supervision ni Police Major Babor sa ginpatigayon ini, no, sa ila sining Banwa kaupod ang ASG Youth sang Barangay Crossing Magalion
Ginapatigayon ang nasambit nga aktibidad tagna alas 8:30 sang aga sining adlaw, Agosto 1 sa Hacienda San Domingo, Barangay Crossing, Magalion. Ang nasambit nga aktibidad ginupdan man sang mga konsehal sini nga Sanday Michael Ugatis kag Maria Lourdes Aurelio. So far, aksyon na Eric, amo ni ang natipo naton nga mga balita ngaton sa madulong para sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol. Direkta diri sa sur nga bahin sang probinsya, sa ikalamang nga distrito sang Negros Occidental. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat kay Aksyon BJ Apasible reporting live gikan sa 5th District sang probinsya sang Negros Occidental. Direta na yo tagaanta na ligwa nga maka-greet ang atong matag palamati Mayong gabi Idol Aksyon Eric lihog tamyaw sang Fisher Fox Federation Chairman Joby Monticalvo. Alin na kay nang Jocelyn Song Comedya sang Mambulok Barangay Jess. Sakay retired Police Colonel, my good friend Armando Tubong Banwa and family. Sir, happy listening. Napaurok-urok si retired Police Colonel, my good friend Armando Tabak Tubong Banwa. Huwag ni galubad, huwag ni gapud ismigo ko. Steady pause. Good evening, Auxiliary. Kindly greet Edwin Inson Abaluna sang Barangay Rizal, Silay City. Kapaurok-urok siya kada gabi. Pabati sa imo. Salamat, Gid. Sa kay Adi Hiresa, Aksyon Eric, kamonitor lang kami diri sa Tabao Proper, Valladolid. Aling kay Adi Hiresa. Good evening, Aksyon Eric. Kalina kay Christine Minyes Villalobos. Aksyon Eric Magbanwa, hindi ko makalimutan na anchorman ikaw. Sang una, sir, ako nakausap same time na humingi ako ng tulong para mapuntahan ako ng mga kamag-anak ko sa ospital sa probinsyal. Ang bait mo. Pati ang guard na pinaakyat ako sa taas habang nagre-report kayo. In-interview nyo talaga ako. Thanks now, anak. Thanks now, anak ko. Noon 5 months old pa lang. Ay, gali ka. Now, graduate na. Ay, tuod ka. Thanks, Sir Eric Magbanwa. God bless you. Alin na kay Jim Brizuela. Sige, inday Jim Brizuela. Salamat sa imo padayong papamati diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa kay Dina Dinyola Martinez sa Tourism Office sang Valladolid, gamonitor gid sa ato si Marilo Lianes, may gabi gid. Again sa kay Jim Brizuela, salamat gid. Kay Conching Siana, may gabi. Kay Ginny Solgon sang Valladolid and family. Kay classmate ko Romel Pagsubiron. Kay kumari ko Rowena Jopinis Baquiano. Kapamatikit ang kumari ko Martin Aliling. Thanks Miga Jinke Jalagdon. Good morning da sa imo good evening man sa mga friends ta kag sa mga taga Aksyon Radio mayong gabi. Dali na kay Alma Uligon. Okay. Nonoy paglumutan da mayong gabi gid. Good evening Aksyon Direct. Monitor lang kami diri sa Tangob Namit na balot Aksyon Zel. Dali ko bi balot pagpuli mo. Tag-isa kami ni tita mo. Siling ni John Chulugo. Si John Chulugo kapamati sa ato, Katugon balot kay Zel. Michael Barbasa Soles. Sir, may gabi. Sinya kagwapa gali kay Action Zel Minardo, Ay, pretty. Kamu nito lang kami din asawahon ko sa Purok Prosperville, Kabog. Paday lang tada Ay, gali. Alin kay Rodrigo Cañedo. Good evening, Aksyon Eric. Monitor lang ko di sa Purok Dulunan na Sienta Guba, Central Maaw. Salamat, gid. Alin kay Kurt Nathaniel de la Torre. Good evening. Nagapamatik gid kami diri sa araw.
Vista Alegre. Aling kay General Apelyedo. Kay nong Ramon kagay manang Lilia Taton may kabigit. Maninoy Maay kay Maninay Chari Salvacion. Maninay kay Maninay Rimo kay Maninay Clarita Tampipi sa Gardenville. Toto Clark Tampipi da may kabigit no? Sang Gardenville, Barangay Tangub. Gapa urok-urok sa Action Night Patrol Program, no? Si Mr. Arthur Jeep Vilasor, Star Mayo, Kagdok Macmayo, Noel Amarhay ni kon Jena Ficol, ako si Maureen, Alma Oligon, Cristel Manalo, Angelica Lapi, pamilya ko dira sa Pandanon, DSB, from Arizona, USA, Madam Jinky Jalagdon. May gabi si mo dira, good morning dira si mo Madam, ha? Nagapaurok-urok. Lydia de la Gracia, nagapaurok-urok pamati sa Corbada, Planters, Barangay Cubay, La Carlota City. Na kay Ana Di Sales. Check attendance lang kami. Pato de la Luna, kag Roby de la Luna sang Barangay 30. Salamat, Gid. Taga Isabela, Action Eric, kalabi na gid sa Paredes family. Kapamati sa Isabela, si Ma'am Renilyn Paredes niya. Ma'am, may gabigid sa imo. Sa kay Manjo Arnejo, Jomar Paraba, sang Barangay Patikwi, Hinigaran, Veronica Santillan Manukan, John Dicina. Good evening, Action Recta. Ni madakpan man ko para may kuyupon man ko. At ikabay patuto, John Dicena. Paring kita sa guys sa Tokyo, Japan, may gabigid. Lorito Aloba Moleño, kay Harris. May gabidira kay Harris. Nanay Evangeline sa Gaisano, Alihis. Kapamatigid, daling kay Evelyn Sinaon. Huma Lumina, mayong gabi, dira sa imo. Happy birthday sa kay Fe Agapin, kag Noli Iscari. Ang panamyoling kay Mario Aquisa sa Hacienda Lugway. Hermelinda Holmes Masilingan, Pamilya Awing. Ginatamyo kamo ni Tuto Sammy Roger Awing. Pari ko da Arnel Binares Senior, Arnel Binares Jr. kag kay Andrew Mamon Binares. Sa mga Binares, pamilya dira sa Lihis, may gabi igid, no? Kay Evelyn Pomoseno, may gabi man. Nagapaurok-urok din siya, ho. Rose Marianson Hongko, mayong gabi. Madam Gloria Dislati Sumbito and family sang Valladolid. Ronnie Gordon and family. Kabugwason, check attendance si John Dicina. Nagapaurok-urok. Scout Ranger sa Binalbagan. Ryan Halandoni sang Purok Malapitan. Barangay Alihis. Rofino Ira Gabino, good evening. Elizabeth Gamala, mayong gabi. Dennis Richard Tibor Roma, pa-check attendance lang, pa-urok-urok man sa atong mga palatuntunan. Arnili Gonzales, monitor lang di always Action Eric sa Bangkok, Thailand. Arnili Gonzales. Jennifer Borromeo Marañon, may gabigin. Narisa Ruiz Ilare, gapaurok-urok man, Inday Blasa. Jocelyn Song Komedya, ang coupon mo. Standby ka na kay Basimagyan kasang tropa. Action Eric, may gabi, monitor lang kami di sa Talisay, sa Banaco, Valley, Pasco. Aling kay Hel Maria Midyodea Pasco. Kay Marilo Travilla Katinoida, may gabi. Kay Madam Lia, kag kay Donald Kabasag, Araman. Toto Ray Jantan Villanun. Nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol. Ay, puwerte. Parami sila. Daw mahuya man taba. Sige, balik ang inyong patutunan pagkatapos lang sa kato importante nga mga pahibalo.
Kapag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga
ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag daon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa daon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds sang wala. colds. Trangkaso. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre init sang lawas kung Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo? Wala tabla sugpon. Tiko na mo naging mo yung ininit naligo mo na mo na yung mukha itom. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, mado iliteral yung ipabugbo mo ka puti ka din duban paper. Hindi man na. Galite. Galighten sa skin. Yes. Ang next Action Boy, skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion pa na mga ibang mga produkto. Tubig yung gali. Tubig? No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pag gali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pag sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga trangkaso. Ang mga immune system. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tablagad ante sa report na Action Cell Minardo, may kapidara kay Norman kag Morina Alvarado sa barangay Panokoy, ka monitor pa sila. I-recap ko lang ng tatlo ka draws ang STL ha. Ang first draw kay na 10:30, 10:30. Ang second draw 2:28. 2.28. Ang third draw, 36.19, 36.19. Aring resulta sang loto, 655. Jackpot prize, wala sa manakakuha, 44.1 million pesos. Resulta, 655, 15, 12, 33, 42, 51, 54. Again, 15, 12, 33, 42, 51, 54. Resulta naman sang Lotto 645, ang jackpot prize wala sa may nakakuha 25.2 million pesos. Resulta 645, 17, 13, 41, 15, 26, 31. Again, 17, 13, 41, 15, 26, 31. Ayos! Balikan si Action Cell Minardo. Last kag final report sang Patrol 1. Kaya sinibalik nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! May Patrol Field Reports! Action Cell, sa balik report, please come back. Action Cell. Action Cell. Action, Eric. Yes, go ahead. Ang aresto ang isang babae sa drug bypass operation
aksyon sa Bacolod City Police Station 8 mga alas 8:24 sang gabi Agosto 1, 2022 sa Purok Kahirop, Barangay Singkang Airport, Siyudad sang Bacolod. Ginkilala ang naaresto kay Jobel Pahilga, 26 anyos, isa ka street level individual kag residente sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Nakumpiskar sa suspect ang 4 ka sachet nga ginasuspetsuhan siya nga may kabugaton 2 gramos kag nagabalor 13,600 pesos. Sa karon yara nahulog ang suspect sa pasilidad sa Police Station 8. Ang ini nga balita naduluntin niyo sa kaalwan sang YTC ang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kit Patrol 1, mahingagaw Juliet Militado Patrimonio may gabi. Sa kay Cherimar Antiporda, Josephine Arquilio, kag Mercedes Monster. Somewhere in Barangay 2, Bacolod City. Halin kay Ebski o The Cream. Ay, porti, suli-suli naman. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinibaro ng Action Night Patrol Program, Lunes Edition. Liwat ini magatakop, balik ini buwas Martes. Aton sa lima patrol, unit reporters in action ng napalagad, karong gabi sa kay Action, Roger Gutiv, Nelson Pateño, BJ Apasible, Action Zel Minardo, back to back sa atong nga piloto sa Patrol 1, Bravado Patrol, Action Nixon Tahom. News Center Action, Eden Aboso, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunong Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir El Rey Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Siyudad sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa Alsamon Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang iulagat ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling nga Diyos amigos, hasta la vista, ayaw makalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balito na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night.